Sa Good Vibes, sa Banwasang Kawayan, isa ka camp for a cause ang ginpatigayon para sa operasyon sang isa ka pastor. May report si Romeo Subaldo. Ini ang mag-abyan ni Leo Mamigo kag Jai Galvez ang Banwasang Kawayan. Masami sila nga nagapa-event para makatipon sang pondo kag makabulig sa mga nagakinahanglan. Pero sa nabatsaga ni Leo nga ang mismo niya nga abyan nga si Jai naman ang nagakinahanglan sa bulig para sa iya sini nga amay nga uloperahan, napinsaran niya nga maghimo sang isa ka fundraising event kaupod pagid ang isa nila ka abyan nga si Pusoy Makiling. May siya daw nang daw napiaran ko bala may problema siya bala. Pero hindi siya pala hambal nimo nga sa problema ya bala. Ti kay permi lang kami nga event nga for akos. Ti kami ako permi man ko yaga pa event. So nadumduman ko nga nang ginakamusta ko sa permi, hindi siya magambal. Kung ano si papa niya, amo na ang istorya ko si Utod Pusoy sa Discover Kawayan. Gapa-event man ta sa iban nga tao nga hindi ta kilala. What if being mapa-event ta kay para kay papa niya. Mga hikers kag trekkers sila kag mahilig sila mag-promote sang tourism sa Kawayan. Pero kadungan sa pag-promote sa mga matahom nga spots sang Banwa, gina-promote man nila ang pagpangapin sa palibot. Gani para makabulig man sa turismo, kag pati na sa kay Pastor Cecil Galvez nga amay ni Jai, napinsara nila nga mag-imbitar sang hikers sa mga ginapabugal nila nga mga lugar sa Kawayan. May balsa ride sa Balsa de Bulata. Naghatag kalingawan sa mga participants ang pagpaligo sa matilo nga baybayon sa Barangay Bulata. Kag nagcamping sila sa Old Pantalan sa Barangay Bulata sa gihapon. Ang ini nga mga lugar, mga bugal sang Banwa. Pero ang Old Port wala pa ginabuksan sa publiko. Nag-ayo sila sa alkalde nga makakamping diri para sa ilang nga event. May environmental talk para sa mga participants kung paano pagid makabulig sa pag-preserve sang nabilin sa palibot kag may coastal clean-up. Masami kung may mga pangayaw nga makasulod sa Old Port nagabilin sang sagbot gani ila ini nga gintinluan. Si Rojem Lagusan ang isa sa mga participants, taga Quezon City siya, kag mga duha na katuig diri sa Negros Occidental. Sang naibaluan niya parte sa Camp for a Cause, nag-interest siya. Magluwas nga makabulig na, maka-enjoy pa siya. Hanap din ako for a cause bago umuwi sa Manila. Yun yung target ko. Makatulong. Same time enjoying. Yeah. Kasi ang na-miss ko dito is hindi ako nakapag-enjoy sa beach. Hindi ko to na-enjoy kasi hanggang dyan lang kami, nag-coastal giving lang kami. Si Jai, wala una makahibalo nga para sa iya may gali ang gina-organize nga events ang iya abyan, gani dako ang pagpasalamat niya sa ila. Ay supposed to be kusa clean up lang gid ang i-process na tali namon para sa event bala kag makamp. Pero nag-camp up gali akon nga mga utod nga makamp for a cause. So dako man ga-share mo kasi nga kung pilabla ang mga amount nga expenses sa hospital kay sa father ko. Nakibot ako do na overwhelm ako bala Sir Ro nga amo na ang mga plano gali nila nga para gali sa father ko ang ang mga manobla ang mga tipon nga nga amount para sa operation niya. Kag si papa ya sir way kabalo. Kag ang father ko wala man kabalo until now. May 50 ka mga participants gikan sa nagkalain-laing nga party sa probinsya ang nagupod sa Camp for a Cause kalabanan sa ila. Nagkilananay lamang bangod sang hiking kag trekking. Sang nibaluan nila nga para ini sa amay sang isa ka parehos nila nga trekker ang event, ila ini nga ginsuportahan. Ang tanan nga mga proceeds magakadto para sa operasyon sang amay ni Jai.